Nahibalo ko ba nga ini ang pinakadaan nga balay sa Bacolod City nga tubtub karon nagatindog sa gihapon. Sa siniman nga balay natabo ang pinakauna nga long distance call diri sa Isla Sang Negros. Pila ka mga presidente nakakadto na sa sini nga balay. Kag antes pa man sa Bacolod City Public Plaza, ini ang pinakauna nga plaza diri sa Bacolod City. Sa likod sang ETCS-1 sa Bacolod City, makit-an na ginakabig nga pinakadaan nga balay sa Bacolod nga nagatindog sa gihapon. Pila ka mga presidente sa Pilipinas including Emilio Aguinaldo ang nakatapak na diri. Kag antes pa man ang Bacolod City Public Plaza, nagserbi man ini nga plaza sa Bacolod sang una. Ini ang ginatawag nga Yulos Park sa Rosario Street sa Barangay 14 sa Bacolod. Beach house kag party house sang isa ka doktor nga nangin gobernador sa Negros Occidental kag nangin senador sa Pilipinas nga si Don Mariano Regalado Yulo. Yari lang ini sa kilid sang baybay sang wala pa ma-reclaim ang duta sadto. Sa sini nga litrato nga kuha gikan sa higad sang baybay, makit-an ang itsura sang balay. Tagahinigaran si Don Mariano Yulo kag may malapad nga talamnaan sang tubo didto. Sa sini nga picture, makit-an ang pagkadto diri ni Emilio Aguinaldo sa mga naukayan nga mga litrato sa sini nga balay. Nakit-an man sa pictures ang iban pagid nga mga presidente sa Pilipinas nga nagkadto diri. This house was built not only as a residential but is a party house. Kaya di siya gina-entertain. That's why presidents was hosted in the house. Several presidents of the Philippines starting from Aguinaldo. Recorded nga nakalapot diri sir sa mga presidente. Okay, the first gideno was Emilio Aguinaldo. Nakalapot diri. Yes, we have a photo and he has a photo nga standing here at the facade, nagpa-picture siya together with Mariano Yulo, and it so happened on that photo ara si Aniceto Lacson. Da na mo na picture out that Aniceto is a tall guy. Kay ti Mariano is just only 5'1" or let's say 5 flat. So si Aniceto is tall. Dason si Aguinaldo is short also. Tapos after that Quezon was here, Osmeña was here, Manuel Rojas was here, and even Quirino. Sang una, himo pa sa kugon ang atop sang sini nga balay. Kag sang una, may floating house pagid sa may baybay. May nagaisahanon nga anak si Mariano nga si Alfredo, nga nangin mayor man sa Bacolod sadto. Nakasurvive ang ini nga balay sa World War II kay man si Alfredo, ang nangin alkalde sa Bacolod sang among ation kag may immunity ang propiedad. Wala ni siya ginhimo nga garrison sang Japanese. Because the time nga nag World War II, ang mayor was Alfredo. So may immunity ang balay. Actually, dahamo siya na save nga mga Bacolod nun sa ini nga property. The Japanese respected him. Ang duta nga makita nyo na ng bakante, all the way dito sa likod, kag di sa atubang, may-ari ni siya do immunity na ang Japanese once nga ara kada sa inang aduto hindi niya kapagtandugon. Kung ibase sa arko sa guwa sang gate sang balay, August 1919 ang nasulat. Pero ginalantaw nga 1890s gintukod na ang ini nga balay kay man ang disenyo sang balay kaanggid-gid sang balay ni Grense sa Silay City. Gani posible natukod ini within 1890 to 1910. That's why if you look at this, ini nga fasad niya, kung magkanto ka sa Silay, twin gid siya isang balay ni Grense. Even the grills, pareho, ginaisa sa balay ni Grense. Oo. Even this one, ang wall niya, ang iyang mga bandeha, is pareho gid sa balay ni Grense. Even the design nga nagalabaw siya nga balkonahe, balay ni Grense gid yang design. So, those are the houses that was built between the 1890 to 1910. May mga estatwa sang layon sa balay. Ang ini nga mga leon sa entrada sa balay himo sa kahoy, kagang sa garden naman himo sa simento. Diri iniging kopya ang itsura sa mga layon sa plaza sang Bacolod. Pati ang mga original nga poste sa plaza sa Bacolod, diri man nakapattern sa mga poste sa iyang garden. Ang plaza sa Bacolod gitukod between 1925 ug 1927. Nauna pa ang Yulos Park diri. Kag sa una, ini ang nagserbe nga plaza sang syudad. Sa higad lang ini sang dagat gani mabugnaw ang dapya sang hangin para sa mga nagalagaw-lagaw diri.
Kay mas tigulang ni siya sir sa Plaza sang Bacolod. Una pa din siya sa plaza. Yes, ang Plaza sang Bacolod 1927 based on the record. Between 1925 to 27. Ang Mulus Park 1919. So kung sa kwan pa, amo ni siyang Plaza sang una. Oo, Plaza sang Bacolod. Kay kag nami diya maglagaw, amo man ang plaza kilid dagat sang una. Sang una dire. Iniman ang rason kung nga kadamo sang poste kag sculpture diri. Sa sini nga malapad nga portahan, nagaagi ang karuwahe ni Don Mariano sadto pakadto sa garahe sa likod. Checkered man ang salog antes magsaka sa hagdanan pareho sa plaza sang Bacolod. May mga sculptures ang griffins sa palibot sang balay nga simbolismo sa mga tagabantay diri. Ang mayor nga hagdanan pasaka sa balay, hindi iya himo sa kahoy kag himo sa simento. Nagapakita nga may ikasarang ang nagapanag-iya sini. Gin-order pa sadto ang semento gikan sa Estados Unidos. Makasarang na sila magbakal semento. Because ang semento, way back, it's not both. Diya nga sinako, gina-order mo siya abroad kag barrels. So halin siya sa US ang semento or other countries. So amo na siya, ginapakita niya sa everyone nga, I can afford to have a cement hagdan. Makita pa sa hagdan ang traces sa bulutangan sang clip para sa carpet. Sa likod sang hagdan, natago ang vault. Paglabot sa ibabaw, sa wala kalanan. Sa tuo, sala, kagang atubangan, opisina. Nagadepende sa tagbalay kung diin ang bisita nagakaangay nga dalon. Depende sa tinutuyo sini. Makitaan man sa sining area ang shadow box sang imahe ni Don Mariano. Ang guya litrato, pero ang kalo kagang lawas niya, wood carving. May 3D photo na yagali sadto pa. That's a real photo. Pero ang body niya, kagang cap niya, that's a wood carve. So kahoy na siya yung lawas niya. So, para mag 3D ang picture. So una may 3D na galit. Yes. Grabe. Yari, pag ginadali yung iya nga son, kag ang daughter-in-law naman. Sa opisina sang uma, makitaan pa ang daan nga calculator. Diri nagakatabo ang baligyaanay sang kidan. May replika sang sugar mill nga makitaan diri. Di man makitaan ang litrato sa mga presidente nga nakakadto na sa sini nga balay, kag ang picture kuha sa fasad mismo sang siniman nga balay. Ini ang master's bedroom nga nagaisahanon nga kwarto sa sini nga balay. Ang design sa wood carvings may mga simbolismo, lotus flower para sa prosperity, symbol of protection naman ang fern kag mga thorns. Himo sa copy shells ang iyang mga bintana. May kumod sa kwarto o kung ang ilihian sa lalaking nga himo sa blown glass. Sa iya ka trimescepter nga among ginahatag sang una sa mga doktor. May altar sa balay nga 101 years old. Ang original nga banyo makita pa diri. 1900s, may bidet na yang iya nga basin kag may bathtub nga himo sa steel. Sir, sa una pa lang may bathtub na saya. Yes sir, kagwa ni siya. Steel ni ba na? Hindi di siya ceramic, hindi di siya plastic. This is porcelana. Ang tawag is porcelana pero it's a cast iron. Cast iron. Oh. Makita sa balay ang collection sang perfume ni Remedios Mutinola, ang misis ni Alfredo. May daan nga TV kag sound system. Ang puyat nga 1930s nga sofa ang na-preserve pa. Sa sining entertainment cabinet, makita ang nagkalain-lain nga ilimnon. May ilimnon nga may bulutangan kag kun alsahon mo ang botelya, naga-music. Magbutong ka na. Sumambal ka na ng misis mo. Hop, dali lang gid, ibalik na. Batian kong chime. Dakop kagid ko nagkawat-kawat ka inom. Mailim nun man nga diabe. Tinalak ni. Ang unod niya ni, whiskey, brandy, kag ram. So, ini si mister, ini si misis. Kung wala, hindi niya mabri. Unless gubon niya ni. Di makigangit siya, ginuba niya to. Sa dining room, makita ang koleksyon sang antigo nga mga pinggan. May green nga mga pinggan nga himo sa low-grade uranium. Kung maigo ini sa black light, naga-blue ang ini nga mga pinggan kag baso. Pati ang ini nga mga antigo nga ref makitaan man diri. Ang ini nga ref ginakargahan sang gas para mag-andar. Kalayong ginagamit para mag-gold. May mga kasapatan pa nga na-preserve kon taxidermy. Halin sa agila, nagkalalain nga mga pispis, pawikan kag iban pa. Ang letter Y kag letter M prominente sa mga carving sa palibot sa balay. Pati gani ang alagyan halin sa gate pasulod sa balay, letter Y man ang shape. Kag
Nakaibalo ka mo bala nga ang pinakauna nga long distance call nga inter-island natabo sa sini nga balay? December 18, 1926, 7:05 sang gabi, natigayon ini. Si Don Mariano nanawag kay Governor Ledesma sang Iloilo. Ang first na long distance call na natabo sa Negros. It happens inside the house and that is Mariano Yulo. Siya ang naka-first long distance call. Oh, that's why, kung magkanto ka sa hinigaran, kung maglantaw ka sa directory, kung may directory pa, Yulo Telecommunication. Ay, oo, nakita ko na. Yes, kay tungod sila. Amo na siya ka-enterprising kay Mariano. Halin sa tubig, asa sa building, hasta sa proper, asa duta, hasta sa Negosyante, telepono. thinking. Oo. So even he is a doctor. So muna, this is a replica na lang yan, no? So that is Mariano, natabo na di sa balay. May cast iron nga hagdan nga gin-order halin pa sa Estados Unidos nga amo ang alagyan pakadto sa roof garden. Kung sang 1900s, wala pa sang iban nga mga structure sa palibot sa sini nga propiedad, makit-an diri ang tanan nga kabukiran sa Negros, pati na ang kanlaon kag tore sang San Sebastian Cathedral. Ang ini nga area nga may tangke sang tubig, ang dipping pool sang una sa balay. Kadamo sa mga bagay nga makit-an diri nga makapatag sa aton sang kinabuhi sang una kag nangin parte sang history hindi lang sa Negros kundi sa Pilipinas. Bangod sa mga structures nga ari diri, may interesado nga baklo ng structure pero wala inigin baligya sang descendants ni Don Mariano. Last year, gintatakan ini sang National Museum sang Important Culture Property Seal. Buot silingon, isa ini ka-importante nga cultural property sa bilog nga Pilipinas. You are already considered important cultural property not only of the town and the province but the entire Philippines. So, recognize siya sa bilog nga Pilipinas? Yes. So may right siya in case nga may mga grants for the restoration, amo nang iyang ID. Kung sa kwan pa ID niya na nga in case nga may mga maabot nga mga funding, mabuligan gid siya. Kay ti amo nang imo nga seal. Ginakabig man ini nga isa sa mga 7 UNESCO World Heritage of Sugar Landscape, mga balay nga natukod gikan sa tubo sa duga sang kalamay. Nagapakita kung ano ka-importante ang industriya sang kalamay sa isla sang Negros. Para kay Raymond, importante nga ma-preserve ang ini nga propiedad. Diri kita makakuha sa mga leksyon kung diin kita halin kag kung diin kita padulong. Kinanglan gid siya i-restore because for our next generation, for our future generation, to appreciate what is Bacolod is all about. Because let's say 10 years from now, ang Bacolod ni, as we say, no, this is a super city. Ang Bacolod, yati, kita nyo naman ang development sa Old Bacolod Murcia Milling Company. Dugay-dugay siguro. Subong we enjoy the Bacolod nga may mga duta aton nga balay. But sooner or later, basi daw Makati na ta. Or BGC na kita. Buildings ng palibot. Kaginalauman nga sa masunod nga tinuig, maamat-amata na restore ang propiedad kaysa kadugayon nagakaamat-amat na iniguba. Parehas man sa aton kultura, dapat gina-preserve para hindi malipatan kay ini ang nagapakita kung sino kag kung ano ang mga Negrense. Ang Yulos Park and Heritage House ang open for public tour kada Sabado. Mag-book lang sa ilang Facebook page. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow mo ng Facebook page ng YouTube channel, Digicast Negros. Sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kagini ang Tripping ni Ruming.